Fast delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian, teresa, aksyon, hotline, aksyon, hotline. Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon niyang adlaw, Miyerkules na kita, Setyembre 21, tuig 2022. Action Hotline. Yari na kita sa ika-tatlo na nga Miyerkules sa ika-siyam nga bulan. Isa na lang ka Miyerkules na bilin ho, wagtang na naman ang bulan sang Setyembre. Kadasig lang, daw ginahunos lang ang aton sining tiempo, ang aton mga inadlaw. Action Hotline. Kung countdown naman before ang Christmas Day, mayara na gid lamang sang 95 kadlaw na bilin, samtang may 102 kadlaw, 102 days ang nabilin naman, agod nga magtakop ang tuig 2022. Kadasig lang no, daw pamatyagan ko ang oras mong pagbugtaw mo sa aga, kapin pa may estudyante ka, pagpreparar mo aga pa nga magdulong sa kabataan, pagkadugay-dugay, pamatyagan ko do, udto naman, tigpalanyaga naman, kadasig naman maghapon. Action Hotline. Dasig man nga nagaidog ang edad nato no, ay daw sang kasanulang. Action Hotline. Aron nga adlaw ang signifikante nga ginadumdum kag subong man ang ika-50 man kapag dumdum sining martial law no, pagdeklaran ni President Santo Ferdinand Idrelin Marcos pagpaidalom sa bilog nga pungsod Pilipinas sa martial law no, nga amo ini ang nagresulta sa madamo kag nagkalain-lain nga mga eksperyensya sa mga pumuluyo nga nanginbuhi nga saksi sa martial law. Ang martial law depende ina sa nagahambal mo no, kung naging biktima ka sa martial law sang inustisya hasta subong gapulugait gihapon ang pila ka mga nangin biktima sa martial law. Pero kung ikaw dikit sang una, malapit ang imo relasyon sa nagapungko kag sa administrasyon, at ibinipisyo ya ang pwede mo maistorya parte sa martial law. Action Hotline. Depende ina. Pero ang pamangkot sa karon nga henerasyon, nangin relevant pa bala? Nangin buhi pa bala? Kag ano bala ang interpretasyon, ano bala ang mahambal sang karon nga henerasyon kon parte sa sining martial law ang paghahambala? Action Hotline. Iti madumduman nyo ining martial law, isa pa ni gani isang gindala nga issue mo. Kaginda haboy batok iya sa karon incumbent nga Pangulo sa pungsod Pilipinas, Ferdinand Marcos Jr. No, kay President BBM. Pero tiduay na nagtalab, no, na pierde ang mga nagadala kag nagbuhi sang issue sa martial law, duay niya magdulot sa karon nga mga henerasyon, kay subong nga henerasyon mas madamo no, ang nangin dependent kag ang kalabanan subong mahilig na sa ginatawag naton nga online bala no, ang mga information nga makuha nila paagi sa social media. Doon na pierde ang pila ka mahistoryan compare sa pila ka mga nagpagwaya sa mga information sa social media. Action Hotline. Pero dapat ini nga mga hitabo kag insidente diri sa pungsod Pilipinas, hindi dapat naton pagkalimtan kag dapat manginbuhi ini nga eksperyensya agud sa ulihi sa nagapadayon naton nga pili sa mga opisyales naton sa gobyerno
mangin signifikante kag dapat may ara kita sang leksyon nga matandaan parte sa mga istorya nga nagluntad diri sa pungsod Pilipinas. No, ina ba lang mga kaganapan sang una nga ti bisan wala pa kita magkalatao kay ako pag-declare September 21, 1972 sa martial law, ti way pa ko iya, galutaw pa ko sinastugabang. Action Hotline. Kung pamatian mo sa ang mga generation nga nauna sa aton, kapin pagid kun dito sa mga lugar balang nga kaumhan, no? Nga puwerte kapintas during the time sa martial law ang mga militar gin-assign to sa amon siguna sa area sang Kawayan, kanduni ang Sipalay, ay kada pamangkot mo sa mga may edad-edad na tinanong na eksperyensyahan mo sa martial law, siligyan mo tong puwerte kapintas ang una, no, mga na-assign diri nga trupa militar nga hindi ya taga diri sa Tons Negros, ay jutay tingki to ya masuspitsuhan katapos kagid linagumba kagid kag mabadilan kagid to ya. Action Hotline. Pero ina ma-experience nga aton malang no kabay pa hindi na ini masulit diri sa pungsod Pilipinas. And naglawig ining martial law from 1972 until 1981 of February sang natabo ang unang EDSA Revolution. Malawig-lawig nga pag dumala kag pagpungko sang amay ni President BBM sa idalom sang martial law government. Action Hotline. Balikan dal na karon ko may tempo no kay gusto naton nga buhion kag liwat ini nga balikan ang mga istorya no kag pamatian ang mga eksperyensya sa mga nauna sa aton party sa martial law. Galing kita mo na hambal kubla mas daw na pierde no kay kabalo ka subong social media damo iya subong mga vlogger, damo subong nagaguluwa dira nga mga individual nga kung kaisa maghimo gani sila sang kaugalingon lang istorya tapos perting sharing once gani nga daw mag-viral ati lain na no may epekto niya sa tao makabasa niya yung munigali niyang istorya sa Pilipinas o kita mo na pertiya mo damo mga influencer subong o nga inang mas ginapatihan pa sang pumuluyo nga ang mga Pinoy kabalo kita babad no masami sa social media. Action Hotline. Because of the advent sang technology, damo mga tao no ang masami ara iya kapin pa mga Pinoy sus gapanguna kita ya sa Asia di sa paggamit sa social media kapin pa Facebook porte kaduro ya mga Pilipino nga maligwahan lang jutay ara naga-standby sa social media particular na sa Facebook. Diri sa aton laka-laka man lang gagamit diri Twitter ang iban pagin nga mga social media applications laka-laka pa lang na no mga naga-TikTok na gani mo kita mo kung isa tingala ka yado nga nanuta ba ang bahin ni nga nago siya ba lang ni isa gangisi siya kag nagasaot-saot ga TikTok siya ga record ay purtiya mo. Action Hotline. Pero ari ang hindi madala sa TikTok kag hindi madala sa istorya sobra pa ni sa martial law ang agi niya although nabalita naman na dinamon sa Akson Radio Bacolod nga may ara sang increase nga ipatuman 22 sentimos 22 cents do kagamay pamatian no kada kilowatt hour nga balayran sa kuryente. Pero anong epekto sini kapin pagid karon nga tiempo nga puraot gihapon ang sitwasyon sang publiko. Action Hotline. Ibaloon tay na kay duway gini ma-explicar masyado kag way ta mabatian ang pamunuan sang Central Negros Electric Cooperative kay ang Nuseco ang pag-intindi ko yan nagnubo tong balayran nila ho. Do baliskad ang Nuseco ya subong do nagnubo may adjustment sila ya. Diri sa aton sa Bacolod ang Seneco ay nagtaas siya ho ang balayran ta especially sini nga bulan sang Setyembre kag basi kun magtayo yon ini baw sugalawon ang aton sinipagtakod sang Christmas light kay nakita ko hasta subong daw ay pagidman no mga balay di Blas Bacolod nga kada gani Christmas
amo ning ginakadtuan sang publiko kay kadamo sang mga Christmas lights ang ginabutang dira sa may kilid sang Kwan Hotel Action Eden. Way pa no? Way pa kaagi si Action Zel, way pa na plastar. Iya bala ni Mr. Jerry C. Sa una, may ara na siya da, or kada tuig may ara gina siya even during the pandemic. Damo kakaladtod as kilid sa hotel kag sa residensya niya. Kay tiga sililigan na ang mga kuan mo, ang mga Christmas parol, ang mga Christmas lights, kag tinangin attraction para sa pumuluyo nga magkadto da di magabatyag mas lang sa ginatawag nga espiritu sa Pasko. Action Hotline. Di siguro hindi pa ni subong kay primero pa malang although nag-start number month basi mga November pa na ma-start na no September or October, November and December basi dira pa na siguro nga tiempo nga baga-umpisa nga mabutang dira sang Christmas Village nga bisitahan sang pumuluyo. Action Hotline. Hindi lang individual kay may ara man pila iya ka mga LGU ambot ang Bacolod City Subong no kumustahon ta under Mayor Albi Benitez galing ti si Mayor Albi sumong nag-upod to sa kay President BBM sa pagbisita sa Pungsod Amerika amo nang reason nga nagapangalagad subong as OIC Mayor sa Bacolod si Vice Mayor Elcid Familiaran. Action Hotline. Ama LGUs ni sa Bacolod basi may mga activities man na no kag himuon sa plaza sing una kanami isang plaza pro basta mag Burr month na makita mo halin sa mga negosyante may mga adapt sila da kag may mga puno sang kahoy nga sila ang naga-sponsor para takdan sa mga Christmas decorations, mga Christmas lights para matahom sa tion sang kagabihon, mga LGU di sa Bacolod. Puwerte man, kag sa probinsya sa Negros Occidental, puwerte siyang una, daw contest gaya nga puwerte, bunggahanay iya. Ang sila'y siyang una, sa itong nagligan nga administration, may mga activities man dragin patigayon during Christmas season nga puwerte ginadagsa man sang tao. Action Hotline. Abot subong kiti bago ang liderato sa panggobyerno dira sa area sang silay kung ano mga plano nila na tilang tawon talang no kay malawig-lawig pa man no ang diskusyonan na tuno kag balantayan nga mga inadlaw. Action Hotline. Ano paghid aside sa balahiran sa kuryente kasi lingkod do problema lang ni tanan ang tubangon ta ari pagido ang hagna siling ko ini nagligad to mga barangay officials ang mga nagaambisyon mag-interest politika nagligad do nagbatsyag pasang jutay nga kwan mo nga tsansa siling nila ay hindi ta magatag kumpiyansa dumadayon gid do ay nagitsimpo siling nila ang duha ka panalgan sang Kongreso nga mapasar pa ang hagna or kasuguan nga baga postpone sang natalana nga eleksyon sa barangay kag SK nga kuntani sa bulan na sang Disyembre ho. To be exact sa Disyembre 5. Action Hotline. Adios. Nagwa ang balita gin-approve na dito sa House of Representatives. Kinanglanon na lang nga ipadala sa bahin sa Senado kag tikon na dumduman yung nagligad pagkadto diri ni Senate President Miguel Zubiri, Juan Miguel Zubiri, si Mig Zubiri, ang hambal ni Senate President Zubiri, siling niya sa Senado, laban-laban gid nga mayoriya nagasupport sa postponement sang eleksyon. Action Hotline. Di mag-amo ni nga sitwasyon, huy-huy naman pako sang iba ni nga nagaambisyon pro, no? Ang mga nagagasto nga nagaumpisa na organizing kag libot-libot subong basi hindi naman ni magpakita. Action Hotline. Ano pagid? Isa pagid ka hagna nga gin-approve na sa panel pero panel pa lang hindi pa ni sa bahin sang House of Representative as a whole. Ang parte bala sa sining no permit, no exam policy sa mga private schools. Kay ti ang
isa sa problema mo kung ang bata mo ipa-enroll mo sa private schools, hindi ginaiya makakuha sang exam kung wala sila sang permit. Ang inang permit makuha mo na sa tion nga magkabayad ka na, no, dito sa bahin sang cashier, no? Ang cashier amo na to o cashier amo na to mabayad ka to, atagan ka resibo kag dala na dira ang permit nga makakuha ka exam. Action Hotline. Ti sa House panel ginduso ini and suportado sang tagpamuno sang komitiba, pero ti ginapanindugan sa mga private schools nila ano namon ni karon, no, kung hindi kami patuman sa no permit no exam policy kay why sang subsidize nagabulig sa amon di amon ang ginasweldo namon sa mga manunudlo kag mga nagtrabaho sa eskwelahan. Action Hotline. By the way, Tiong, si PSU Morsha, ang balita gani kahapon sa provincial capital with Action Marlon, tiba ko mo nagsira ang CPSU dara sa Morsha, ti mangita naman eskwelahan ng mga kabataan, no? Pwede sila mabaton, pero timakon mo, bago naman ang environment, masailo ka naman, another naman galastuhan. Action Hotline. Dari sa Bacolod City, parte sa pagpanigarilyo, no, ang anti-smoking task force or anti-smoking task force kagin buhi kay tido gay naman may kasuguan ini pero do why manggid mapatuman ti umpisan sila libot sunod nga semana ang target mga bulutuan. Action Hotline. Tigaling amo na masami ang mga implementasyon do ni nga skugon bla nga sumunga daw ini nga semana may full implementation of the ordinances of the law sa magkasuguan, pero tiyamakon mo hindi gani kalabot kung kaisa-isa katuig ang implementasyon, nagakatunaw nagakaugdaw ang kwanbla ang pag-intensify sang operation. Action Hotline. Kabukusan maditali siniya, tutukan diri sa aton sini nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Hotline. Mga nagamonitor na karon nga morning, paagi sa Facebook kag sa YouTube. Good day sa inyo. Welcome to the show. Nami ipagid kung inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sa Action Radio Bacolod. Pwede ka mo ha sa idalom sa aton Facebook Live dira vlog kag sa YouTube. Mayara dira comment section nga pwede ka mo makapadala sang mensahe. Action Hotline. Di ginabi-abi ta gina amo ng consolation ta makita nga ara kamo naga-comment, ara kamo naga-like, ka naga-share, ginaganahan man kita. Action Hotline. Alas 8:24 na. Naunahon ko lang ni Hokay para at least ang publiko ma-aware. Actually na-aware ng sila kay na-post naman gani ni sa Action Radio. Natalakay naman ni pero gusto ko bala nga inang matagan gigita maklaruhan ang panibag-o na naman nga lulukduhon naton nga magkonsumidor sobra pa ni sa Marcialo ang waswas iya mo nga tikon in kaso nga kundi mapataas suktanay kuryente ang translation sinasa ulihi kundi kakabayad sang kuryente mo utdan ka tiya mo na lang hindi mo na maayo yakon in kaso kapin pagid ko ng imo sini nga wala mabayaran nga obligasyon nag-accumulate na bla, no? Why kay mo kabayad sa mga billings mo previously at itapos kay Action Hotline. pero para lubos nga mahangpan sa publiko kay aton diri bulig ini para mahibaluan sang tawo gid ang taga-sanay ko ang explanation actually sa taga-sanay ko nga ti ang ining pag-increase resulta man nimo kalabanan diri sang reason amo ini ang generation charges nga ginapasa man lang sang Seneco. Tigaling wa ita mahimo magsiling kaya gani nga balayran gina mo obligasyon mo gina whether you like it or not mamumlima kagid sa ulihi kay ti mga tubang kasang konsekwensya bala. Action Hotline. Pero ano ang sitwasyon diri after sinimbulan sang September makarebound ayhan o kon maganubo ayhan ano ang status sinibando hindi kita kabalo pa sang sitwasyon no.
Online sa hotline. Online sa hotline. Ariyo ato sa linya ta ayo tagid karon nga aga si Ma'am Malu Paruco sang Seneco kay gusto tay baluon maintindihan tagid bala no Chief sang Co-op Promotion Section sang Seneco. Ma'am, may nga aga si mo si Action Art Live gasumong diri sa Action Hotline. Yes, actually, ang aga man. Klaro na ang akon nga signal ra. Okay lang man ma'am, readable man lang. Oo. Okay, action na. Oo. So, Yes, ma'am, kay silin ko para mas nami na actually na balita naman namon ang parte sa pagtaas ni. Pero mas mayo nga makadtuan ta ang mga kaundan nanugid ang main reason nga may mga increase nga natabo o kag bala no September lang ni kun bala may atubangon patang another increase na naman masunod nga bulan. Action Art malipayo natatani nga this month medyo manubo ang aton nga rate sa kuryente. O galing pag ano naman sa aton nga pag charge naman sa aton generation, nakita naman kuno sang aton nga nga supplier nga may ara naman kita nga kulang sa ilang nga computation for the months of January to February. So instead na magnubo kita, nag-increase kita by 22 centavos, amo na ang ilag in charge sa ato naman liwat nga nagsala ko no sila sa ilang nga billing. So Ay. amo naman na ang ginkuan pass-on naman sang Seneco sa aton mga consumers. Amo na gani nga tani nagnubo na kita pero tungod sina sang ila naman kuno nga sala sa ilang nga billing, kita naman ang ginsukot naman kita nila sina sang January which is kalayo na no. September na subong. So hopefully base isa dason nga mga binulan kabay pa nga magnubo-nubo naman ang aton nga rates sang electricity kay 1 month man lang nang ilag yung sukot sa aton subong. That's amount to 22 centavos, no? Okay. So hopefully kabay pa nga next month maano na nakatigin at paamo to nga pag ano nila sang charge sa aton so nag-increase man ang wisdom naton nga charges sa aton nga generation. So dira kita So buta balon ini gali epekto ni sang sala nga sumada nila pero hindi lang kay previous month kundi Enero pa ya. Yes, January pa mo na lang ginakiling ng mga ara kita mga underbilling, mga overbilling nga ginasukot gid sa aton. So amo na nga si Seneco man nag-refund man sa aton consumers sikon kita man ang ginapamatsag nila nga nag-over man kita sang sukot naton ginapabalik man na. So kung mag-under kita na kulang man gisukot naton ginabalik man na nila ipasukot man. So everything is pass on gid sa aton tanan nga consumers. Oo. Ay, si. Oo, ti galing kay Sigo Kalawig, nanuman ang manog sumadan lang, kundi kabalo na may guro pang waan tani siya, kundi na pauntat naman ang taga daily double bla. Kaya ginapang dakop, siling ko, makwa ni guro itong sila manog sumadan, ang taga nag-obra si unas daily double ay. Siguro, no? Kaya amo na pirmi ka gaano kita kay premilas lang may ginasukot nga nagkulang, nag-underbilling. In fact, nag-apply man si Seneco nga nag-underbilling man si Seneco for several years, no? Ay man na gani Action Art mga tinuig na pero ginasukot ginabutang gid sa bill naton. So kita ang nagapass on, kita tanan so do masakit gid especially kung ikaw yata ko ang imo nga gina-consume and kung may para sa iban may mga aircon kag may mga dagko nga appliances kasakit gid sa increase kay kadako-dako gid. Gani mag 22 centavos ang minimum taga ni subong ginabayaran sa mga konsumidor pila. Sa nagligad nga bulan, no? For example, 15.47 ang sa nagligad nga bulan, ti subong 15.69. So kadako gid sang saka kay ti para sa akon sang nagligad nga mga binulan 7,000 man lang nang akon ginabayaran even if summer pinakadako ko gid guro is 7, 8 dira na. So 10,000 ti subong guro basi madako pag di ba si may ni 11,000. Sus, grabe, no? Aha. Nakasakit. Ina residential na siya kapin pa sa business guro patong pagid mas dako. Sa business, although sa business ang bata may ano na, pero may multiplier na mapatong pagid na siya. So, okay. Nag-suffer kita because ang kamahalon sang fuel, subong nga ka-unstable man, may manubo, may mataas. Okay. So, mga nakatabo Action Art sa aton, subong ka-unstable. So, lalaman kita sa inflation sa bilog na kalibutan. And kita nagabatsyag sina, and then so, amo na nga aton man nga pero ang atong sweldo amo na hindi nakasarang sang nagakamahalon sang tanan. Gani man ang abi kon bangod nga ti sadtong Enero pa man tutan ni gin stagger gin amat-amat na lang nila ma'am no.
amo man gani man pero tingin pagin charge gid nila dahil sa aton kay nagsala so na magkisa man bakit na ano nagsala pa sila do ka mga sagad naman na sa ila mag-compute Gani, Ano? pero diyon pa gani sila sa mga nagapataya singuna sa Daily Double. Tungod daw, waya talagsa lang gid. Masala pa ya, sila pa gani kung magsala sila yaga ko bayad sa bangka mo. Ina-illegal na to singuna ka pataya. Kung magsala, pataya mo singuna, ikaw na yung mamayad sa nagdaog to. Di, may nagurutan ni sila na kung may ang nagsala to siya balang pabayron kay do okay lang na. Posible na tani amo na tani no hindi kay paikuha naman sa consumer kay nagsala sila and we have Oo. sa tudtod lang we have the highest rate of electricity sa bilog nga Southeast Asia and Aha. second sa bilog nga kalibutan sang kamahalo amo to gani nga nagapulutok kinaugat ni Congressman Dan Fernandez ang pangakig dito sa ARC kag sa computation nga ano nga computation ng aton nga iban nga palalagyo ng investors ta because kamahal-mahal gid sa aton kuryente dire. Mhm. Correct na. Kita mo Ti- sa action art sa ano sa hearing nila sa Congress, grabe gapulutok na ugat sa pangakig. Mm. Totoo. Tigaling bisan ano mo ka pangakig ni kay number 1 nga daan ang iniya bisan ano tani nga lali nga insister since nga gina-import ta diri ang sa mga nagapatubas sang kuryente gina-import nila para mag-andar mga makina nila da ina tapos kagidaya ma'am sigurado ginaya. Tungod ano abi ang even sa akon nga anak dito sa ano sa UK, nya mama grabe pagsaka sa kuryente dinamo ti syempre UK lang ang gasolina laban Russia kapag ano do gakuha sila times 4 ang increase man sa ila electricity sa grabe no. Aha. Grabe din inflation rate man namon. So bilog nga kalibutan nagabat siya galing aton consumers kung kaisa ang ginabasol dayon kita lang gid sa Seneco nga gasaka tanan pero wala nila na realisar nga magkadto ka sa grocery grabe man ang pagsaka sa mga balaklon. Gani. Pero ti amo na gani tanan na lang no galing kay inibalaya kung ang explanation nila nga may pagsala sa sumada siling kun di na nasala tani isang consumers kay inyo na sala. Correct na. No, kag bangod nga may sala ka muda, ang penalty sa inyo kusion hindi ikwanon ang penalty sa inyo i-matamaton nyo lang sukot sa consumers kag sa electric cooperative Gani kay kahapos na gito sa ila magabang nagsala kami din isokto na namon sa consumer ti gasuffer ang Ay, nakakibot man ang consumer sa mga balayran nga sa pagkadamo bala. correct Amo na. Oo, makon mo nga daw halos nagdubling balayran mong kataason. Iya mo ka Disyembre, kapin papaang timpo. Subong bisan electric fan na magamit kagid kung nagatiner ka sa balay mo. Kalain na gid ang global warming kalain Aha. sa halos tanan nga tao daw gusto na lang electric fan, aircon. So amo pagid na nga gamati hindi mo naman maagwanta mo laban kapin pa kun ikaw nagalain matcha mo kami no post ka lain gid pa matchag mo sina. Di kung bahay ka minopos pero sa among lalaki ti andropos. Amo nang problema gid. Gani amo gani pero kita ga suffer kita no so I think this is worldwide naman gid pero Okay. kita dito sa Pilipinas ga suffer kay mahal pag sa mga pagkaon diri tanan-tanan ga mahal na. Aha. Pero nga aton malang di at least na balaan sa tao kung ano gid ang main reason kay amo na gani sa ginambal mo once nga ma-increase ni why na sang balik doon ang consumers kag basulon kamo nga taga Seneco. Kami naman gidayon ang ginabasol kay amoni ra kami sa interpret bala. Ah. But amo na ginasulit naton action art na collecting agent lang din kita sa mga charges ng gobyerno kasi aton nga power supplier. So gina-collect naton makita ta man lang sa aton nga ano nga explanation dira nga ang tanan nga ina pass on sa consumer. So ang Seneco 1 peso at 18 centavos lang gid ang kadto sa iya since Aha. 2010 pa na. Yes. So anyway, hopefully nga by kundi tapos September by October tani may ara naman sa adjustment ka magnubo-nubo mamba hasta na sa Mga December. Mga moyo ta action at kabay pagid no kabay pa nga magstabli naman ang rate sang ang kwan ang fuel bala. Ang lain sila siling ko pag abot sang Oktubre masiling sila nga may sumada pagit sila nga sala. Mugin na daw masakit sa tanan. Amo na guro dapat ubrahan hagna guro kasuguan sa mga miyembro sang Kongreso nga kung may diferensya sila sumada ti inyo niya sala. Gani, amo na daw problema no. Daw hindi daw ginabalik kita sa consumer daga burden na lang gid nga burden sa tanan mo gani it takes alo man nga mag-ano sini ka magbag-o sini tanan kay grabe. Oo. Kay kung hindi ka mo kubalog ka sala ka mo na kung islan tas ang sadtong mga nawadaan umbra sigunas dili double pataya kay mayo pa to sila magsumada.
Anyway, so urato na mo ni mama no kag dira sa sinay ko sumong do okay naman lang na ano do mo pa man lang ning increase nga 22 centavos. Hopefully why naman additional yang nga ginasukot pang sinay ko. Wala naman action art na normal man lang tanan even aton reconnection fee, aton mga service fee sa pag-apply. Action art, pwede ko ni mag-take na opportunity to Yes, ma'am. Yes, ma'am. sa aton consumers. Sige, sa aton mga pinalangga nga member consumer owners, may ara kita pala abuton nga district election sa bago, no? Kay gin special election ina kay wala sa may nag-apply. So bakit kung may interested nga taga bago nga member consumer owners ng Sineco, gina-encourage ta gid to file no sa candidacy. Ang aton nga deadline is September 28. So ang gusto masulat lang sa letter of intent tagaan naton sang mga Requirements, form ay nautod. Dahil lang balikan tanay si Mama Lo, alas 8:37 na. Action Hotline. Kining kakita imo na iya nga may diferensya ang sumada nila to tapos ipatuman lang nagulpiada do so wala lang ya. Ma'am, sorry ginautod ang linya naton. To make this call. Ay, do naglain to tingong gino nag-Amerikana to siya. Action Hotline. Mama Lo, do nag-Amerikana kagulpi aw. Action Hotline. Ang accent niya si Action Eden kung mag-English sa cellphone niya kung tawagan mo no. Ma'am ka return call kami na sa imo kay nautod ang linya niya. Kaya nga aton malang amo ni once and for all may explicar man ni. Sang taga Sineco, Noneco, Noseco. Kay sa Noseco do way man tuya. Tigaling kay may diferensya yung sumada nyo. Dason kami yung mga ordinaryo, nga mga konsumidor ang may masakripisyo. Mamara ka na nga. Away pa siya kasabat, mamalo. Ahay. Tanan na lang di kada brown out reklamuhan no. Sineco gini tanan malukdoya. Ma'am, sorry ginautod ang linyata. You were saying kina may eleksyon sa bago. Tisan una siya September 28. October na siya na art pero ang deadline is September 28 ang filing sa certificate of candidacy. Okay. Ang nabilin na lang kaya nakita ko nagligad may ma-eleksyon sa iban nga district. Ano na lang nabilin nga may schedule for election? Actually, action at ang nabilin is Bago and District 1, Bacolod North, kaya wala mo nakapasan nga dato. Ito sa official date kung saan Okay. So, pero I think masunod na siya sa Bago. After sa Bago, base si District 1 naman Bacolod North. So, encourage natin ng aton mga member consumer owners na gusto magdalagan sa Sineco Board of Director, no? Para ilang dira ang mga requirements ninyo, dapat kita galing requirements action art, no? So, na-encourage natin kay kaluoy sa mga district na wala sang director, kiti amo na nag-represent sila district mo sa padasi ang pag-improve sa ilang distrito kung may director sila nga nag-attend sa ila. And also, action art, gina-imbitan natin ng aton mga member consumer owners sa aton AGMA sa October 2, that's next Sunday, ha? Okay. It's a hybrid nga AGMA, Zoom, face-to-face, batang aton face-to-face, ilimit lang natin sa 300,000 dito sa function hall. Ma'am, do nagkuha ng imo signal, basi kuan bla, do cutting off siya. Action art. Ara na, klaro na. Oo. Sige, October 2, action art ang aton AGMA sang Sineco. So, gina-imbitan natin mga member consumer owners na mag-attend online na lang siguro kay ang aton nga face-to-face limited lang sa 300. So, ang aton registration masugod alas 6 ang aga sa October 2 hasta alas 2 ng hapon. Action art, okay lang ako na signal. Yes, ma'am. Yes, ma'am. That's on action art ng kinanglan kita magpa-register, no? Kag mag-attend sina nga makita kinanglan natin kay ginagamit ina sa pagpadalagan sang board ang duha ka attendance in 5 years time sa AGMA naton amo nang ginapangita nga isa sa pinaka-importante. And besides, may ara kita premium panghatag sa aton mga member consumer owners mga cash prizes na siya tanan. May ara kita 300 ka 1,000 ka 200 ka 2,000. Tapos ang aton nga major prizes are ang pinaka-goal is 50,000. Ma'am, nagdula-dula naman liwat imo signal. Ano to? Okay na? Sige be. Aton nga first prize ang grand is 50,000. May 40,000 kaya second, 30 na third, ang fourth, Nagakating off. Anyway,
Ma'am, basi masend mo lang bisakon kay Sige, para Action Art. basi masend mo lang bala ining mga sa agma kay para nga makita man naton. Kay cutting off signal mo singko basi bala magduko ka maglantaw sa kudigom da. Wala. Sige, okay lang, Action Art. Sa amin, mas signal sa balay. Sige, Action Art. Sige, padala ko sa imo. Thank you, Gid. Salamat gin mama, salamat gid sa God time. bless. Good morning, good morning. Good morning. Bye-bye. Action Hotline. Anyway, Ario, do hindi husto ni magamula na perming explanation abisang kag ginahimo iyasang naga-generate sang power. Nga mambalas sila gulpiada nga nagsala ang sumada nila sang January pa iya. Tingka kita imo Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto. Sobra 7 ka bulan kag madiskubrihan mo nagsala ang sumada mo kundi tinunto. Action Hotline. Ano nga mga manugsumada na kundi ka mo kabalo, widow lang gani. Ang mga nag-aobra sa nag-estimate sa board feet, may ara ko nakilala nga mga sirador o kung nagapangsarahe, katindog pa yung kahoy, makuan niya na gani, may estimate niya na pila ka board feet, pila ang malpalusot, kag pilang kwarta pagbakal sina, pila ang mapagwa nila, o inaway pa na ginauyatan ng calculator, kag bullpen o lapis, kag papel, grabe, kundi ka mo kabalaluda, kundi pa ay nagambal ka mo pangitaan ta sa mga nawadan obras dili double nga giniligal kag ginapangdakop ato sagad pa to sila magsumada. Action Hotline. Tino hindi amo bla tidugangan pagid sining wala untat subong nga increase sang gina-import no nga ginabutang sa mga generators o ginagamit sa pagpaandar sa mga makina nga mo ni nagasupply sa aton sang kuryente. So wala ni kasiguraduhan nga after sang September may ara pagid no sa September may ara pagid sang ginatawag nga decrease na o pagnubo ay puwerte man ni man. Action Hotline. Kabay pa no hindi na ni magtayo yon. Do tinunto niya sa mga kuanihaw mga jiga generate sang power. Tigulpiada lang kita ipabalon kita. Oy! May nagsala kami sumada di, may balayran ka mo di, sukot ni sa mga consumer ho, sinay ko, isukot nyo da. Ay mga congressmen ta, o si Saon tani, kinaligat to. May mga inquiry, madakabay, amo ni Gurong Mayo, in aid of legislation, pabipa kung si Saan yun, kung sila yung may diferensya, may sala da, amo na ni ganaan nga nag-increase na ang ginapang import na ton ginapaandar sa makina, dugangan pag hindi nga utro may sala-sala sila da kung hindi niya aton sala o kung lipat-lipat sila sala-sala kundi ang bulong sinaguripat tinuntuhaw. Action Hotline. Amo na ya kung sino ni Fred pa hindi lang di tinuntong ila tinuntri grabe ang balayran sa kuryente subong mo tikapin pa kun ang imo sining sa negosyo mo damo ka ginagamit nga elektrisidad supply sang kuryente agon nga mapadalagan mo negosyo mo tapos kagid dako gid ang imo kululhon o kon imo balayran sa electric cooperative nga mo nag-supply sa imo. Ti bisan residential sweldo mo amo mangyapon. Ang balaklon sa merkado taas gyapon. Ti kay hasta subong September na from July nga nagpungkos President PBM. Ti hindi siling ko gani hindi kito ya madali-dali ang 25 pila to 20 pesos. Oh, nga kilos ang bugas, hindi na yan nagka-imposible pa na nga matigayon sa subong mo. Action Hotline. Timas ka nagtaas mga balaklon ho. Ano mo na be? Anong mahimo mo sina? Hindi mo man na mayo sa manog baligya na kay karon siligya tiway na kuganan siya sini. Baldagid no kita nga mga ordinaryo nga mga pumuluyo. Action Hotline. Tuway ka choice. Kung hindi ka kasarang, hindi ka nakabayad, walaan ka supply sa kuryente. Na utdan ka man lang ni sinay ko sa ulihi kung way ka na gabayad. Action Hotline. Ay ari mga pangabuhi kalisod man no. Kalisod gid kon ara kas dalong pusod. Kalisod gid kun damo ka balayran ngang income mo ahaw-ahaw man lang. Action Hotline. May ginapa-eskwela kapabisan public school lang na pero adlaw-adlaw plitihan sa kabataan sa mga ginasakyan nila kon layo lakbayon o kon lakton. Adlaw-adlaw nga ginapagkaon sang bilog nga pamilya.
amo niya siling ko sobra pa ni sa Marcelo ang igo niya. Action Hotline. Kung isa man lang ang nagapangabudlay sa balay, halimbawa ang nakabalik sa trabaho ang amay kag Iloyda kung sino si ilang duha, isubong ho, kagamay mangyapon sang sweldo, plus nga dugangan, pag mahal ang plitihan, ay tapos kid, sigaran nga why mabudlayan ka ni, magbalanse, magsumada kung gasto na ang paghahambalan. Action Hotline. At the end of the day, ti kaluluoy kita. No nga maordinaryo nga pamuluyo. Nga mo gini ang end user, kag amo ini ang nagasakripisyo, bangod sinitanan nga mga pagtaas halin sa balaklon sa pagkaon, petroleum products, electricity, mga utilities, tubig o. Nga pinagusto man ang taga-basiwa, kag promoter, kag ka pinanukot. Action Hotline. Nga subong serbisyo, ginamonitor kay daw ang ilang supply sa tubig nga daw tsa, kulor tsa, tubla? Na kulor tsa, o ti. Nga subong ti may ginamonitor pa partikulera kay hindi lang basi sa water refilling station, basi kon mga pumping station nila, apektado na. Action Hotline. Tiyan mo na, initanan, it boils down sa ginatawag naton nga pag-antos siya sang common tao. No? A simple Juan de la Cruz, amo gini masami ang matutuan kag sila gid kitagid nga mga pumuluyo nga pigado ang magapangatubang sang konsekwensya. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung ana,
ano nang nahuya ako magulang. Eh, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi papa subong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon niya kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay base ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Kakabud lagi kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingdala sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, yung pigado, tas ay kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gaulam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gaulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so ikaw nagpadala sang message
message Oo, para sa oo, ano. nagpadala siya ng Kasi wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sa last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, anto na doon medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. May pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, nga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa top, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors din ka. Yes. Ano ka nga top ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang kamo ka hindi nyo git underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang kamo busilingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige lang kamo pray kay God, may madamo ilang tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Boss Raymart de los Reyes, Parinuel Zambaleso, si Okshat, si Marlene, si Choy Rizal kuno sa Fiesta Homes gamonitor. Salamat gidra sa inyo ha. Rochelle Polincio, Susana kag Syokon or Syon Syoko. Utay Benedicto sa Basiwa, may arrears ako kay time nagapamunyag ako kag nag-brown out nalipat ako pag close ang gripo. Every akon karon 300 man lang kag gradually ginabuhinan ko akon arrears. Ang lain sang sini langa bulan nagbakasyon ako pagbalik ko nakalak na ang mitruhan kag may warning ngang mag-open 2K ang penalty without notice of disconnection. Ay berti man no. Pwede mo na magyuguro, pwede mo na to sir utay mga klaros taga Basiwa inaano man naman. Bayad ka man. Anazel Lorenti Dagon, araman si Bibi Gregorio Yolo, Evelyn Sinaon kag Luz Salome Villanava, Virgie Olpinda kag Jojel Oliver Nunez Olorga, silingya monitor Kamilani hulag ayo si Jolie De La Torre silingya sang happy birthday ginagreet ko lang. Thank you gida. Zarwel Gonzales, Mariel Pagran Lorenzo kag Lorenzo Guadalupe. Salamat sa inyo pagmonitor. Nene Mardokyo
por basas. Ayos. Action Hotline. Indicate lang karon action na Eden kunara na si action na Jana, no? Para sa aton sining promo kay para nga kay Cho kita gilayon na. Ario, sa iluan ko lang, siguro parti sa martial law ning nga pagdumdum ta sang ika-50 anyos na ho. Sanggin patuman pakarunan ta niya, no? Kung may tempo kita. Katuan ko lang bla subo-subo maning balita na sa CPSU. Kabalo ka ang bintaha sang mga universities o mga eskwelahan nga may ara sa isa ka LGU. Kabalo ka magkaminos kasang gasto mo. Kung may ara dira malapit sa inyo kapin pagid kun within lang sa barangay may eskwelahan, damo mahatagan oportunidad nga kabataan nga makaeskwela, no? Damo oportunidad ang mga kabataan sa isa ka lugar mabuligan gid nga makaeskwela. Butang tapa nga ini sila makatransfer o pwede matransfer sa iban pagid nga mga bulutuan. Galing ang problema sila kung malayo-layo ka na sa pamilya mo, boarding house mo, balon mo, amo na bala? Action Hotline. Now, tiyang balita, if you remember, dira sa Murcia, tiyang mo niyo, ang CPSU nga ang matabo, Central Philippines State University Campus, sira, no? Nasubuan ko yung magamunong balita. Kabalo ka opportunities kabataan na siya mo. Online sa hotline. Mayo man kay alkalde nila da ginabuligan gid ni Mayor Jerry Rojas man sang Murcia agod nga ma-facilitate, no, nga mabuligan ning mga kabataan nga apektado. Joining us over the phone is no less than Mayor Jerry Rojas sa Murcia. Mayor, may aga si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Good morning sa imo, sir. Yes, good morning. Aha. Action Art. Salamat gid sa time siling ko, Mayor, pagkita ko sa balita subuan gid ko bala kay siling ko opportunity for the less fortunate nga mga estudyante nga inang may chance nga malapit lang taning eskwelahan. Amo paniblang balita, Mayor, nga nagwahaw nga ti ginapadalaan ka na nakabaton ka na ginman sang notice from the CHED? Wala pa kami nakabato, no? Pero kinulat namon anytime pinagpasar na ang board ng CPSU nga ma-close na sila sa Murcia. So nagsulat na sila I think sa Unifas kag sa CHED, no? So ang CHED naman kag Unifas mapadala na sulat sa amon nga officially ma-close na sila kag mapadala mo na sa duha ka private school sa Mingwan kag sa Sipak nga to inform them nga ang problema na resolve na nga makapadayon ng kabataan sa private school padayon gyapon sa scholarship grant na ginhatag sa CHED. Aha. So bali ang matabo technically, Mayor, ang campus o kung ang eskwelahan dira sa inyo why na ma-close na gid ina siya? Yes, ma-close na siya. Medyo masubo gani biskan ako nasubuan ako kay kita man na ang nagbutangda, no, ginpaning kamutan ta na nga makabutang kita sa State College sa Banwa sa Murcia. So dako nga pribiliyo na labi na gid sa edukasyon kay ang main objective naton sa sining administrasyon kun ang pag-improbar sa edukasyon, no. So bugal tagitani nga kita taga Murcia nga may ara kita isa ka state college kag universidad pa. Amo lang yung tawag naton nga CEPSO, Central Philippine State University, extension class nga ra sa Murcia. Aling nakabaton kami sang sulat sina. Naging padalaan kami sang CHED na hindi sila makapadayon sa scholarship grant sa mga pribado nga eskwelahan kay tungod nga may ara sa isa ka state university ang LGU. So hindi sila kuno makapadayon sa hatag sa scholarship grant. Kaya kailangan kabataan may eskwela gid sa state college. Amo man nagpadala sila sulat sa duha ka eskwelahan nga pribado. Nagtato nila ang pag-support sa scholarship program sa duha ka private school. Rason nga tungod nga ara ang CPSU ara ang state college dira sa Banwa sa Murcia. So madula ang pribilehiyo sa kabataan sa private school basta may ara
state college sa isa ka LGU. Galing kita mo na tuod na. Gusto na ako ga naintindihan ko ginangi mo. Ginabatyag man kay ti opportunity. Bla kapin bakundra na gid lang nga within sa LGU ang eskwelahan. Lapit sa kabataan. Di hall sa kabataan. Sa maginikanan nga naga support man sa handom sa kabataan nila. Ti karon kun magsaylo ni sila sa laing nga campus to nga medyo layo. Kundi that is another thing, Mayor mo. Yeah, I agree. Kung hindi lahog-lahog nga, magbutang ka sa isa ka state college sa isa ka LGU kay madamo sang mga ginaasikaso na. Kaya mo na sa biskan sa amon kadamo sang asikaso namon ina para lang maka-ambit sang sini nga state college sa Banwa sang Murcia. Aha. So ano matabo si ni Mayor? Nakasugilano na kamo sa pamunuan sa CPSU sa maginikanan kag estudyante? Yes, nakaistorya na ko sa mga ginikanan kag sa mga estudyante sa affected students naton sa CPSU, mga 151 ni sila Sus kadamo. Together with the parents, no? Together with Dr. Muraca, ang presidente sa CPSU, no? Ako kag ang mga staff sa CPSU, gi-explicar sa mayo sila. Natural ba subuman? Yung iba ni kabataan nagahibi kag ang mga parents kasubuan gid. Kaya tungod nga luyag Manila tani nga magpadayon sa CPSU kay dungog nila nga makatuon gid sa kag makagraduate sa CEPSO, no. So amo ni gi-explicar mayo ni Dr. Muraca man sila kag nagambal man ko gi-explicar ko ba mayo sila nga may problema nga natabo tungod nga hindi gid mag-support ang CHED sa scholarship plan sa mga private school kay tungod sa presence ng CPSU. Ging tinguan ko nga mapunggan gid, no, kay tungod nga ginpaagitan nga siling ko ang kurso nga ginatag sa CPSU wala man ni kurso sa iban nga mga eskwelahan nga duwa ka pribado. Pro gambal gid si regional director kay nang meeting ko sa CHED regional director kay Raul Alvarez, no. Nga gapag ibabaw gid ina nga layi. Nga ginahambal nga basta may state college sa KLGU, hindi pwede makapalayon ang scholarship grant sa mga private school. Unless ng kabataan mga eskwela gid sa CPSU. O kung wala sang CPSU, why sa state college isa ka LGU, inay makapadayon ang mga privado sa scholarship grant. I see. So bali pero ini ang duani ang SIPAC kag ang Catholic Yuan College ara na gyapon sa Murcia sige na gyapon ang support da sa CHED. Yeah, sige na sila gyapon. Sige na sila mahulat lang na sila, no, sang sulat naman halin sa CHED, no, nga to inform them nga na-resolve na ini nga problema. That they can continue with the scholarship grant sa mga kabataan lang nga nag-eskwela sa sina nga duwa ka eskwelahan nga pribado. Pero ini ang mga students nga dra sa CPSU, hindi na sila pwede, Mayor, nga masaylo dra sa SIPAC kag sa sining isa pa ka college? Ginariglar ko na, no? Nagpatumaki ko sila kay I don't want nga may kabataan nga mabilin ba lang nga wadi matagaan sang edukasyon, no? Istorya ko ang principal gid sang Mingwan kag ang principal sang what you call this, ang principal sa SIPAC, no? Gistorya ko sila nga siling ko akomodahon ninyong kabataan nga luyag magsaylo sa inyong eskwelahan, akomodahon nyo gid. Kaya amo nang meeting namon dito sa ining simana lang amo nang meeting ko sa CPSU with the parents and students. Nati ang ato ni solution, you know, for those students kaluyag mag-eskwela, padayon ang eskwela niya. Pwede gid kamo ka transfer sa Mingwan kag sa SIPAC. So gistorya ko duha ka principal. I-accommodate nila ang mga kabataan kung luyag gid mag-transfer sila. Kag kung luyag man sila magpadayon yapon sa CPSU, si Dr. Muraca
Nag-istorya man kami nga i-accommodate siya man Japon as long dito sila may eskwela sa main campus sa Kabangkalan. Kaga ililibre man sila gyapon, may grant sila gyapon nga scholarship. Aha. Pero dito lang sa Kabangkalan sila may eskwela. Kuno, ang bali, I see. doktor. Sige, so anyway, good luck no sa mga kabataan, hindi ka mo madulaan ng darasang pag-asa bisan medyo may pagbag-o may kabudlayan ini pero at the end of the day focus lang ano padayonon lang ang ilang papaningwa mayor no. Sure. Yeah, ang isa pa natin siling ko kung dito sila sa KT ni mga kabataan Luyag, Manila. Actually ang choice of schools ni ila ang ginatanaw ko na sila na lang mag-design choice of schools ti ini kabataan may ara diyan nga Luyag diyan sa CPSU. So siling ko, nag-offer man to si Dr. Moraca nga may school bus man sila. Nga once a month, sabi makapulis lang sa ginikana nila. Tapos may bus man kami sa Murcia, makadulong man sila. Kung pananglitan, gusto gin sila sa main campus. Porque kung sa main campus gani, siling ko mas madamo po yung kurso to. Kaya duwa man ang kurso ang inatag nila sa Murcia Agribusiness kag IT. Pero dito sa main campus mas madamo porque ng mga kurso to may mga criminology, may engineering, KT Universidad na yan, no? Oo. Yes, so, dali naman niya sa PIAC, kung magsaylo sila may agriculture, BS Agriculture sa Mingwan, kag sa SIPAC. Pero yung sa aton niya sa CPSU, agribusiness niya, agribusiness. So, ang diri nga ginaatag sa PIAC naman kung magsaylo sila pananglitan, ma-shift sila. BS Agriculture ang ara sa Mingwan kag sa SIPAC. Tagang IT may ara man, no? Pero mula na silingkoti, ang choice kinatag ko lang sila. Basta importante lang nga wala sang may maapektuhan nga kabataan nga it will be run smoothly without any obstacles nga maapektuhan sila. So ginatag kong choices sila whether to stay in Murcia or if they want, they could study also in Kabangkalan. Ang support ni Mayor Yara, ginatag ko sila nga wala sa may bilin nga kabataan. Sige, on that note, Mayor, salamat gid sa time ginatag mo diri sa Action Radio Bacolod. Thank you gid sa time, Mayor, kag kuan gid God bless gid sa tanan ng mga students, sa mga parents kag sa LGU ninyo da. Salamat gid, Mayor. Ay, nautod si Mayor. Sige lang, tawagin lang siya. Pasalamatin na lang siya, Yado. Action Hotline! Sige lang, tawagin lang siya liwat. Butang lang siya on-air. No? Kaya para formally makapasalamat kita sa iya. Nautod ang linya niya. Mayor, salamat gid sa time. Nautod ang linya. Sorry gid, Mayor. It's okay. It's okay. Mayor, salamat gid. Programa. Salamat gid. Good morning. God bless. Okay, God bless good morning. Salamat. Action Hotline! Mayor Jerry Rojas, doon ako nasubuan, no? More than 100, mga 150, ito bala mo. Sus. Lain no? Inang proud ka gitani, nga pa rin na may eskwelahan dala ka naggraduar, produkto kasang inieskwilahan dala nga campus, amo na bala. Tinami kita kay galing basiko may opportunity nga nagaulat pagid sa inyo sa uli ko dito ka sa main campus Kabangkalan to kung mo may gina-offer man ang campus dito sa Kabangkalan and even the LGU sa Murcia willing man sila nga magdulong gani sa inyo to sa bus bisan kada bulan ka isa kundi nami man Action Hotline. Amo nang ang edukasyon nga isa no kung pigado ka sa tutuod lang hindi ka gidya kasarang sa private school. Akon ganyo high school pa lang kisa do maluslos ng puroy mo. Na high school pa lang amo na ang kabudlayan sang edukasyon. Ara na yado, sinyasilang kung okay na tapos ang intro tada. Action Hotline. Manati dayon da para okay na ariho. Dakop ka. Ako? Oo, ikaw. Dakop ka. Nadagpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Oo, dakop ka. Daog ka promo sa Action Radio Bacolod. May nadagpa na ang Action Radio Bacolod. Yari na!
Ang tagdaog, bangod nga, dakop ka! May nadakpan na kita, hindi para pusasan, kundi para premyuhan. Let's have action, John Diaz. Mismo action dyan. Action art kung dakpon sila, mapadakop naman lang sila kuno, ano? Celebrate mo kuno pagkaon. Kung ako, may balaan ko nga si action dyan naman dakop sa kuno. Pag masiling siya, action dyan, dakpa ko di. Naaman! Ano dyan sa mga action art, beri kita sa may Purok Interior, sa may Cordova, balas sa may Barangay 18. Okay. Kasulod, lo, nagiday daw from the first road, maliko kadabi, may mga malabyan ka mada nga nagapamati sa radyo, pero diri kami sa pinakatunog kag hayag-hayag gid bla. Kay mako mo sagwa gid sila sang gate. Ga reklamo pa sila sa akon kay wala ko na bunutan sa ruleta. At yan ba ko the timing subong yin padaog gid kamo kay nalabyan ko gid ang ilang karaoke nga naga-monitor. Medyo lapit sa aton pero way ko, no? Ako na aton subong nagapili ko si nanay kung si tatay, tiyamba ko isa lamang sila gyapon. Total mag-asawa mo lang sila dati, isa lang dakpunta, no? Pero klaruhon mo nga tungaon nila na kay basi karon mabuklan ng isa. Depende na karon sila nga doon, no? Ay pwede may labot pa sa sanggay di. Kaya kung tungaon nilang 500, labas sa disgrasya na karon. Wow! Sige. Ay, may nga aga. May aga man. Ano nga alam mga ritay? Yan di Alberto Ramos. Alberto Ramos. So, ang pangalan do politiko ba? Sino ba politiko? Punin ni Fidel Ramos. Ako ka rin Fidel Ramos? Pero tigre tatay, ang lahi tatay pang presidente. Fidel Ramos yung ikuan siya mo. Oo, te. Aparente, makuno si Councilor Dindo Ramos. Wow. Pero tayo, imo sige na natin. Ay, nang tatya sa magabi, ano may akag ito nga jok? Hindi, bulong ang pamatihan ko na. May gina pong minsan, sa gina ang pangalan, galang kitiway, taman di production art. Gina pa minsan, sa Wilma, tiyang bakos sa Wilma, guro pa katuang ko di ay. Ay. Si Action Art tayo po, gani gamba sa base ko na makatag si Action Art Bisia Pascua. Katuan ko na siya. Oo, katuan mo gidi sa katuan ko na Action Art di? Oo, Hindi nga nakala? Ako nagkagtol ng mangkot, ara lang ako matiin na kay Action na job ginaway gawin tat na sa mga hapon. Okay, makon mo, pero tis tatay. Action na job ng Japon. Ano? Gigda ko Action na job. Very good, gidi ka bisang gigda. Sa kanong Action Radio Gapon, iya ginapamatian ni Tatay Alberto Ramos, no? Tayo dali ginaya sa guwat sang game mo ginabutang? Anong gabi, anong saga sa magabi niya? Ang magliso, patay huya. Premioy na siya. Action Art? Sila ko premioy na kagdugangi. Ikaw na bala ka rin ka doon mo dito. Kahit may premyo ko atag si mo, okay naman niya. Sanjoged, damo sa mga. 500, tigay kamo din mo bala. Kaya ako yung malugang atagon ko na. Atagon ka nang sasawa ko. Alberto si tatay. Atagon sa Alberto si atawa. Ano na yung tayo weekend na labot 500, mga peka, may magka. Ano na ka man na? Galing na niyo, wala na napanas na nga lang. Hindi alam naman, handot ng baso mo, Action, why na? Damo. Kasi subo may handol na yung baso. Ikaw pangapik ako na ka? Din ka nagagabaka ng kape nga bulong na. Okay nga mga kape na herbal, gid mo. Pero lang sa kape, niyatagbay ko din mo tayo. Alam ko gid, bugas, imo maning bugas. Okay na na? Okay na, salamat gid Bugas. Lugawan para magdugay. Ay, siya. Namiag ko si tatay. Ang bugas para magdugay o lugaw-lugawa. Lugawon. Sa ibang nga, way pagkatao, kamala sila, mati na sila. Mati na kamo, kaya makuha, magakpan mo po. Saan day ka mo? Sige, thank you. Ang salat, live diri sa may Cordova Interior, sa may Barangay 18, ang mga nadakpan, masating at tagdaog, may 500 pesos na, may magpa plus may bugas pa, no? Katuan din natin sa may Cordova Gate, subong nga aga para sa dakop ka daw karole. Promo sa Action Radio, ini ka Action Sandia, so nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Congratulations Action Hotline. Swerte di Buenas Gid. Aga pa nadakpan kag na premyuhan. Action Hotline 2006 going WID for Best Public Affairs Program for Radio.
Pang-champion ang ginamit mo. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God.
kaunti ini ko pasensya na bigay ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ihi nabatian ang sa Action Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong aduan ma'am na kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magkadayon ng inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing
their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. Namil biking kagay niya dira sa silay mga agalang pare. Thank you gid for listening kag Marivic Sulaybar amuman Roth Kuzawa Maindin Agana. Thank you for listening sa aton. Si Alex Montesa kay paring basti girhin pare mga agada kay Jimmy Villarin. Way tagaring tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad. With Axon Elmar Madera sa technical side, back up naton si Axon James Binares. Ako naman Axon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Axon Radio.